Isa patay samtang isa pa ka persona ang padayon yung missing sa pagtaas ng tubig baha sa syudad sa Bacolod kahapon. Maapektado ang residente nagapanawagan sang bulig. Ining balita ng aton gintutukan. Nagligid lang ang semana sang naabtan sang One Western Visayas si Tatay Rico nga nagapanipon sa botelya agud pa bayluhan sang bugas bilang programa sang Barangay Mansilingan. Apang kahapon, isa ini sa mga missing nga persona matapos ginanod sa suba sa Mansilingan. Ginapahayag nakainom ini kag nagdesider nga magpaligo sa suba bisan nagataas ng tubig. Kaina lang sang aga, nasapwan ang bangkay sini sa Sitio Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport. Sunod sa Bacolod CDRRMO, labing apektado mga residente sa idalom sang Taytay sa boundaries sang Barangay Alihis kag Takuling, Mansilingan kag Vista Alegre. Kung mayara ka mo, hindi na mo matensyon sa babag na isimpo. Diba si Medo kamaluan sa kamonis ng klase ng sitwasyon ang flash flood na delikado sa tao. Si Michelle, dali-dali ang ginsalbar ang 13 tanan ka makabataan sa nagtaas ang tubig sa suba. Sir, bahala akong gamit kag balay magubaya, sir, umaanod. Sir, ang mga gamit mo, ako kabataan, sipte ko niya, sir, kaya mo ning pinakamahal sa akon, sir. Naglaom ini nga makabaton sang bulig matapos na wasak ang ila balay. Kung may kaloy sila sa amon di tungod sa Dirisigan Suba, buligan man kami din nila, wala kami gapangayo sang dako gingay bulig nila, ang ara lang eh. Kapin 20 ka pamilya ang ginsapupos ng barangay. Apang iban, nagbalik na agud salbaro ng mga kahoy nga posible mapuslan pa. Wala kami may mo kaya tubig mo na nga gubahan mo balay mo kaya mo na bato na namon na. Samtang, padayon ng search and rescue operation sa mga rescue units sa 19 anyos si Jet Castillo. Ginapahay nagapamunit ini sa suba sa Barangay Vista Alegre sang hinali nagkusog ang daludo sang tubig. Nakaluwas ang 3 sinig ka makaupdanan. Upod Kirinod Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.